Nagapati si Lieutenant Colonel si Sando magbalot nga manilago na ilang kampanya sa kalinungan kag operasyon kontra sa mga rebelde. Napulo ka miyembro sang NPA nagsungka ka 50 ka militya ng bayan. 3 ka barangay na hilway sa mga rebelde matapos ang 15 ka serye nga engkwentro. Napulo ka NPA napatay nga katapos ang kilusang Rehiyon panay. Dugang ang kadalagan sang 61st IB ang na-recover nga mga armas, IED kag madamo nga mga gamit sa rebelde, pati ng mga importante nga dokumento sang hublag. Madamo nga may equipment sa quarry site ang ginpangsunog sa mga rebelde sa barangay Handalamanon, Ayungon City, Negros Oriental. Suno sa kwardya nga ginsulod sila sa kapin 50 ka armado nga tawo kag ginpangsunog ang mga equipment. Gindisarmahan pa ang gwardya kag gindalang arma sa pagbalagyo sang grupo. Gilayon man ang ginako sang NPA sa idalom sang Cancermon Command ang pagpangsunog. Isa sa ginapadalman ng investigasyon sa Buena Vista Fire Station ang anggulo nga ginhungod ang pagsunog sang duha ka puluyan sa barangay Santo Rosario. Pero wala man nila gindulang posibleng nga palyado nga linya sang kuryente ang kausa sang kalayo. Natabo ang sunog nga wala ang pamilya adilantar. Halos duha ka bulan nga wala sila nagaistar sa puluyan kay nagpauli sa niway ang pamilya. Nadalahig man sa sunog ang isa ka kamali. Napaslawan gihapon ni makita nga anong katuig nga bata nga si Fiona Obamos sang Bulwang, Numancia, Aklan. Wala sa paya nagbulig ng Philippine Coast Guard sa search and rescue operation. Sabado pa sang nahulog sa suba ang bata kag sa sulod sang 6 ka adlaw wala pa gid makita. Pagpati sa pamilya nga diri lang sa idalom sang taytay ang lawas sang ila sini nga bata.